Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5. Ining oras, ginadulong sa inyo sang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Mayong gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong gabi, Western Visayas. Mayong gabi, Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast Sunday Edition, Hulyo 21, tuig 2024. Mga ka-K5, asarang kita mabatian sa 88.7 sa utag sa kamang FM dial. Makita ang mabatian makita worldwide. Pinaagi sa ton Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo tagbalita ka-K5, Enrico Tupas Surita Jr. Kagako naman si ka-K5, Jenny Kauyunan. Sa mga headlines, hinulong sa inyo sang kaluan sang D3 Bayo. Sa gabalik-balik ang ubuhilan at kagsipon, magtubal kita sang D3 Bayo sang Klinika di Alternativum Medicina and Wellness Center. Kagkaroon sa aton sining nga mga headlines. Sa balita lokal, 45 kamapanimalay nagkalaguba bangod sa Basko Gabalod sa distrito sang Molo. Governor Defensor ginapa-monitor sa PDRRMO ang posible pagbaha kag landslide sa probinsya sang Iloilo kasunod sang pag-ulan. Crime incident sa Western Visayas sa first semester sang 2024 naglubo sang 11.68%. Pagbakas ang probinsya sang Abono nag-agi sa insakto nga proseso. Sa balita nasyonal, armadong kusog sang pungsod handa na para sa seguridad ni Marcos kag sang dignitaries sa SONA 2024. Resupply mission sa Ayungan Shoal magapabilin nga Philippine operations sa National Security Council. Sa balita international, Israeli jets ginigo ang Houthi targets sa Yemen matapos ang pagpangatake sa Tel Aviv. Para sa balitang sports, Team USA jutayan na lamang maluto sa South Sudan sa tune-up game sa abanse nga isa langgid ka puntos. Sa balita entertainment, pila ka mga pamilya stars nagtambong sa Jimmy Gala 2024. Kagkaroon sa detalye na sa ato siyang panghatag ng mga headlines. Una kita sa balita lokal. Balitang lokal. Nagsaka na sa 45 tanan kamapanimalay ang nagkaluguba bangod sa Basko nga balod sa baybayon sang Barangay Boulevard Molo, Iloilo City, subong adlaw Hulyo 21. Base sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Iloilo, 11 diri ang partially damaged, samtang 24 naman ang totally damaged. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Kagawad Eddie Lampera, sang among nga barangay, ginpahayag sini nga 124 kamapanimalay ang nahamtang sa coastal sang among nga barangay base sa ilang record sa nakaligad nga tuig. Nakahanda naman sa karon ang mga food packs gikan sa City Social Welfare and Development Office para sa mga apektado. Ginapa-monitor ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO ang posible pagbaha kag paglungtad sang landslide sa mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Ini ang kasunod sang masako nga pag-ulan umpisa sang pagsulod sang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility. Sunod sa gobernador nga dapat nakahanda man ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa mahimo epekto sa pag-ulan agud na mapasiguro ang safety sa mga pumuluyo. Dugang pa niya nga
Gihatag man ni sa instruction sa PDRMO kag MDRMO nga maghimo og gilayon sa nagakaigo nga atikang sa tion sa pagtaas sang tubig. Sa pihak nga bahin, ginatudlo rason sa likod sang pagkaguba sang dalan sa Kabugaw, Kalinog. Amo ang dalagko nga truck nga nagalabay sa area nga ginapahayag iya sa quarry site. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Miles Giron, ang Chief of Police sang Kalinog Municipal Police Station, iya gipahayag nga isa sa rason nga ang gakaguba ang dalan amo ang mga truck nga nagalabay nga may mabugat nga karga. Dugang pa sini ilaman ginamonitor kag ginadakop kag ginadumilian nga maglabay ang mga violators kapin pa ang mga truck nga gatulo ang ila karga. Iya man gipahayag nga ginaulaan man sang balas kag bato ang dalan apang hindi malikawan nga nagalutak ang dalan kung mag-ulan-ulan. Sa karon nagalaom naman ang mga residente sa amuman nga mga nagalabay sa sambit nga dalan nga masolusyonan ang problema bangod isa ini kadako nga huol kapin pa sa mga nagabiyahe sa area. Sa piyak nga bahin, nagnubos ng 11.68% ang crime incident sa Western Visayas sa first semester sa tuig 2024. Sa Peace and Order Index ng PIO sa Police Regional Office 6 o kon PRO6, 5,529 ka-insidente ang na-record humalin sang Enero tubtub sang Hunyo sa nga tuig kung ipaanggid sang 2023 nga mayara sang 6,260. Sa first half sang 2024, 1,095 ang index crimes nga naka-record kung ipaanggid sa 1,434 sa tanikdan nga tuiga. Samtang sa bahin naman sa non-index crimes, 4,334 ang na-record sa buong 2024 sa diin 392 ka insidente ang ginubo kumpara sa 4,826 ang tinanikdan nga tuiga. Nahibaluan nga index crimes sa serious crimes ang nalakipan sang murder, rape, homicide kag iban pa. Ang non-index crimes naman mo ang less serious crimes kaangay sang physical injuries kag reckless imprudence. Alas 6:11, dugang pagiging balita lokal, ginklaro ni Attorney Dennis Ventilacion sang Provincial Legal Office nga ang Bids and Awards Committee sang Iloilo Provincial Government ang nag-agi sa insaktong procurement process sa pag-award sang kontrata sa Agricorn Visayas Incorporated na nagabalor sa 9,098,600 agod nga mag-supply sang agricultural products o kun abuno sa mga rice producing cluster municipality sa probinsya. Ini ang kasunod sang complaint letter sang isa sa mga bidders nga GMC Trading nga ginpadala kay Iloilo Governor Arthur Toto Defensor nga nagahingyo nga imbestigaran kag i-review ang bidding process sa ginhimo sang BAC. Sulo kay Ventilasyon nga amuman ang nagatindog bilang chairperson sang BAC, napaslawan ang JMC nga makuha ang award bangod nga sila ang na-disqualify sa post-qualification stage. Bangod sang technical qualifications, bisan pangini ang may barato nga bid amount nga nagbalor lang sang 5,534,200 pesos. Ginatagan man sa pagtamod sang abogado nga ang abuno sang GMC ang inorganic na fell short man ini sa 25% single lowest completed contract requirement sa diin yara sa 2.2 million. Apang ang 1.6 million lang ang iya sang GMC nga nagrason para nga ini amang non-eligible supplier. Napasawan man suno kay Ventilasyon nga mag-file sang motion for reconsideration ang GMC matapos na nagsugot ang BAC committee nga ipaiway ang grounds nga inorganic ang abuno sang GMC kag sang iban pa nga na-disqualify sa nasambit nga rason. Bangod siya ni nagapanindugan ang BAC nga tapos ng ilang trabaho kag wala sila sang na-violate na proseso. Nagapasalig naman ang natungdan wala sa may paboran o kung ginapaboran ang BAC sa mga supplier nga nagapasakop sa mga government contracts. Sa piyak nga bahin, mangayo sang Bulig and Traffic and Transportation Management Office kon TTMO sa mga barangay sa pagpahamtang sang dugang nga mga traffic signages, ilabi na gid sa mga barangay nga may madamo nga trailer trucks nga nagapark sa higad sang dalana. Suno kay TTMO Head Oldarco Garbanzos, ila nakasugtan sa ginpatigayon nga meeting sa tinalikdan, kaupo ng ABC Lapus, LTO, ICPO kag iban pa nga mapahamtang sila sa traffic signages kaugod mahibaluan sa mga motorista ang lugar sa din pwede o kung hindi makaparka. Dugang pa ni Garbanzos nga magluwa sa traffic signages, nagahingyo man ang natungdan sa mga dugang personal sa barangay agud magbantay sa ilang nga lugar. Magapahamtang naman sa inspection point ang ila talatapan padangitan mabutangan na sa mga nagkaigo nga infrastruktura. Sa piyak nga bahin, ginatos ka mga bikers sa nagtambong sa Tour de Iloilo, isa ka bicycle race na giniwat kahapon nga adlaw Hulyo 20 kadungan sang opening sang Bike Festival. Ang Tour de Iloilo ang isa lamang sa 26 ka mga aktibidad na ginhanda sa Iloilo Bike Festival kadungan sa ila ikapulo
nga selebrasyon. Nagdangat sa masobra 200 ka kilometro nga bicycle race sa di naglibot ang mga bikers sa pila ka bahin sa probinsya sang Iloilo. Naibaluan nga opisyal nga nagbukas ang 10th Bike Festival kahapon nga adlaw kung sa diin gintambungan man ini sa mga opisyal sang Iloilo City, Iloilo Bike Cup Festival, bikers kag iban pa. Ginpahatag ni Police Captain Nonito Vertoso Jr., officer in charge sang Iloilo City Police Station 10, nga wala sang rambol nga tabo sa ginhiwat nga billiard tournament sa tunga Nanday Boknoy, the Rapid Fire of Iloilo, kag JB Sukal nga taga Davao. Ginpahayag pa sang hepe nga nagahinugyaw pa lamang ang mga supporters kag medyo nagainit na ang tensyon bangod wala na sang hampangalang duha ka players rason nga ara na ang mga inis sa tunga. Gilay naman nga nagwa ang tag-iya sa mga bilyaran agud check ron ang mga players, amuman ang mga tumalanaw. Nagdugang lang ang init sang tensyon bagod may nagsinggitan nga may raid rason nga napugaga ang mga tumalanaw kag wala na natapos ang nasambit nga tournament. Wala man sa manatabo nga pustahanay bangod hindi gusto ang tag-iya kag makita man nga may nakapaskil sa guwa sang bilyaran nga dumilian ang pustahanay. Alas 6:15 sa piyak nga bahin nagabalandra ang series bus matapos na drain ang battery sini. Kag napatay sa tunga sang dalan sa distrito sang Molo alas 8:30 sang aga Hulyo 21. Suno kay Ricky Caso, traffic aid gikan sa terminal sa distrito sang Arevalo, ang bus kay padulo na kuntani sa ila motor pool sa Haro para sa maintenance na napatay ang makina. Gipahayag pag gimpakamaayo sa mga traffic aid nga patyon temporaryo ang light agud nga hindi na magpugok ang traffic kag paggiya sa pagmanumano sa mga motorista ang gintuman anay. Naibuluan naman nga ginaisla na ang battery sang bus. Samtang duha ka mga truck ang gi-impound sang Santa Barbara Municipal Police Station matapos nga naglapas sa Provincial Ordinance 217 o -145 o kung illegal quarry sa Barangay Cabugao Sur, Santa Barbara, Iloilo sang Hulyo 19. Suno kay Police Major Siriao Esculiarga, Chief of Police sang Santa Barbara Municipal Police Station, nga nagkalain-lain nga tag-iya sa mga truck ang nagkaladakpan. Nagapangabay man si Esculiarga sa mga quarry operators ug mga drivers nga magsunod sa layi nga ginapatuman sang gobyerno agud hindi na madelay ang ila nga i-deliver. Samtang yara na sa kustodiya sa Santa Barbara Municipal Police Station ang mga salakyan pas nga kaigo nga disposisyon. Alas 6:16 balita pulisa. Sa mga police report naton, arestado ang 21 anyos si alias Ayan, pinagi sa warrant of arrest sa kaso nga pagpangimulos sa Banwa San Carles sang Hulyo 19. Sa programang Ilonggo Caption Air, gipahayag ni Police Major Saniboy Garnase nga rape by carnal knowledge ang kaso pagkatubangon sang suspetsado. Wala naman sang piyansa nga girekomenda ang korte para sa temporaryong kailwayan sang arestado. Sa dugang pa nga balitang lokal, arestado ang 35 anyos nga pangayaw sa drug buy-bust operation sa Barangay Tabunan, Ilamari, Iloilo sa talikdan nga Hulyo 19. Ang subject among operasyon si alias Rico sang Barangay Daan, Banwa, Estancia, Iloilo kag ginakabig nga high-value individual. Sa programa nga Ilonggo Cops on Air, ginpahayag ni Police Corporal Neil Abris sang Lemery Municipal Police Station kapin 3 ka gramo ang nagakabugat sang suspected sa bunga na recover nga may standard drug price nga 20,400 pesos. Pahayag ni Abris nga aray na dakpan ang among nga kaso ang subject sa diin Pebrero 27 sini nga tuig nakagwaay ni sa presuhan. Sa katapusan naton nga balita lokal, ginkoronahan nga Miss SK Molo 2024 ang kandidata sang San Juan Molo nga si Cybel Angeli sa ginhiwat nga coronation night sang among pageant kagabi Hulyo 20 tuig 2024. Sa 12 tanan kamamaanyag nga mga kandidata nang ibabaw ang beauty, wit kag charm ni Cybel rason nga dala isini pauli ang corona. Sa mga pageant, nakuha naman ni Stephanie Grace sang Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo ang special award nga Face of K5 News FM Iloilo 2024 kag Miss DTX 500. Samtang ginkabig naman nga Miss Ditrebayo ang pambato sang Barangay Was Timawa nga si Mary Kate kag si Miss Mighty C. Ang pambato naman sang Barangay San Antonio nga si Colleen Joy. Ang nasambit nga mga special awards ang gikan kay Doc Ramil Itanguy, ang President kag CEO sang 5K Broadcasting Network Incorporated kag sang Klinika di Alternatibo Medicina Dual na Center kag personal ginhatag sang K5 News FM Iloilo sa presensya ni K5 Re Espea Omalay, ang station manager sa mga kandidata. Alas 6:18
Sa mga tinuon, mga ka-K5, ato ni check ang koneksyon naton sa ato sining nga K5 News Patrol para hibaloon ang pinakuli sining nga lakat sang sitwasyon sa ato sining nga palibot upod kay ka-K5 Aaron Rifuyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Enrico, mayong gabi K5 training sa itong itig para karon direkit na sa may distrito sa Molo, partikular diri sa may Molo Plaza, K5 Enrico. Sa rin na sitwasyon diri, kadiragsa karon K5 Enrico ang mga kultura naton diri sa mga kiosko naging pamtang diri sa Molo Plaza. Ini kadungan sa okon na nagahilapit nga pista? Yes, hilapit nga pista ni Santa Ana okon diri sa Molo District sa Hulyo 26 K5 Enrico. Kasubong man ang simbahan diri ako na mo church kani diri ginadagsa man sa mga kultura naton agod nga magsimba subong hapon kon gabi K5 Enrico kag diri sa portion sang Locsin Street na si distrito sa Molo sa Daranong K5 Enrico medyo mahinay-hinay diri ang dalagan sa trapiko naton kay ti ang mga kultura halin nga nagapupuli halin sa area sa Mandurriao ti may mga panimalay diri sa area sa Molo na medyo mahinay na diri ang flow sa atong traffic kag ti mag-agi naman sila sa mga image del Pilar K5 Enrico dito yung matrotawhay na ang dalan pero ti ang manikis K5 Enrico wala ang mga ulugtasan ang mga nag-parking sa kilis ng dalan ihasad sa madugay nga mga tinion kag ti amo ni isa sa mga cause ang traffic K5 Enrico pero ang mga traffic aid naton ari ang presensya nila kag ti amo ang aalalay sa aton yung mga motorista agad niya hindi matugayan ang pagpugok sa trapiko diri sa area sa Molo. Pero pag abot diri K5 Enrico lagpas sa image del Pilar, trotawhay naman niya ang dalan paagi dira. Pero pag abot mo naman diri sa mga intersection sa Infante flyover, ti amo ni kay ti may mga traffic lights kita diri. Pero ti paglagpas nila ni K5 Enrico, makalapos sila sa diversion road kag makaagi sa Medyo Luna, trotawhay ang dala naton kay K5 Enrico. Sa tiyempo naton, kanami-nami kamanayaya sa naton nga kahawaan kay kapresko subong K5 Enrico sang dapya sang hangin do kagahanamit gini sang innan sang DTX Coffee Mix K5 Enrico. Salamat kay K5 Aaron. K5 Enrico kag ini nga sitwasyon ginadulonggit sang kaalawan sang MyPC ang alkaline base nga vitamin C sarang sa nagapat bato sang mga baratian sa aton nga kalawasan kaya pabakod man sa aton nga resistensya. K5 Enrico kopod sa patrol si K5 Baramilo Palet kaya man si K5 Aaron Ripoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News of AM. Salamat kay K5 Aaron Ripoyo sa pinakuling nga sitwasyon dra sa palibot sa Molo Plaza sa nagilapit sini nga kapiestahan sa maabot sini nga Hulyo 26. Kakaron sa Balitang ina sa ato sa Balita Nasyonal. Balitang Nasyonal. Ang mga Balitang Nasyonal nga inyong batian nga dulong sa inyo sang Klinika Ditex 500 The Superior Antioxidant. Bisan pang wala sa may monitor nga pagpamahog din pasiguro sang armadong kusog sang pungsod nga nakahanda ini agud i-secure ang seguridad ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya ikatatlo nga State of the Nation Address o konsona. Suno kay AFP spokesperson Colonel Francel Padilla, nakahanda na ang inatropa nga mag-augmenta sa seguridad para sa SONA 2024 kaupod ang Philippine National Police. Dugang pa sila nga bisan pa sa Batasang Pambansa Complex sa Quezon City waton ang SONA padayon magamonitor ang AFP sa peace and order sa mga lugar sa guwa sa Metro Manila. Naibloan niya kapin 22,000 ka mga police personnel ay ga-deploy agud mapasiguro ang katawhay kag kalinong sa SONA. Nagsugod naman ang gun ban sa National Capital Region sang Sabado Hulyo 20 ka magatakop sa tungang gabi sang Hulyo 22 bilang kabahin man sang security measures naka-lockdown man ang Batasang Pambansa o malinsang Sabado hasta sa Martes nga adlaw Hulyo 23. Sa kaangot nga balitang nasyonal, 24,000 ka mga personnel nagikan sa Philippine National Police o PNP kag Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang nagasugod deploy na sa palibot sang Batasang Pambansa Complex sa bunga Domingo bilang pagpanghanda sa ikatatlo nga State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. buwas nga adlaw Hulyo 22. Nagsugod na ang PNP sa checkpoint operation sa Quezon Memorial Circle kag nagopwesto na sa mobile outpost sa Commonwealth Avenue agod mapabasa
lapas ug pagin ang police visibility mayaraman sa mga pulis sa kadadalan malapit sa pambansa sa batasang pambansa complex sa Quezon City. Nagpatigayon man sa clearing operations ang MMDA sa mga illegally parked vehicles sa IBPI Road. Sa piyak kabahin, magapabilin nga Philippine Operations ang resupply mission sa mga soldado sa gobyerno sa ginaawayan ng South China Sea o suno sa Philippine National Security Council. Ini matapos sa ipahayag ni White House National Security Advisor Jake Sullivan nga makabulig ang Estados Unidos sa kung ano ang nagkakadapat agon masiguro sa Pilipinas nga makapadayon ini sa resupply mission sa iyong ensyon. Suno kay National Security Council spokesman Assistant Director General Jonathan Malaya, magapabilin nga purely Philippine operation ang rotation kag resupply mission sa diin paggamiton ang barko kag personel sang pungsod. Dugang pa ni Malaya mahimo nga maglain ini depende sa desisyon sang top management. Sa ulihing nga balitang national, nag-take over na bilang bago nga superintendent ng Philippine Military Academy o PMA si Rear Admiral Cesar Bernard Valencia kasunod sa retirement sa iya predecessor nga si Lieutenant General Robin Tolentino. Ginabi-abi sang Armed Forces of the Philippines kun AFP sa pagpamuno Chief of Staff General Romeo Browner Jr. si Valencia sa iya posisyon sang Sabado sa isa ka seremonya sa Fort Del Pilar, Baguio City. Nahibaluan nga si Valencia ang miyembro sa PMA class 1990, nagserve bilang Philippine Navy Vice Commander sa 2022, nangin Commander maini sa Naval Forces Northern Luzon sa 2019, antes mangin Chief of Naval Staff sa 2021. Ginbustan si Tolentino na mangin PMPA Superintendent humalin sa Agosto 12, 2022. Alas 6:25 na batiaan mo detalye sa Balita Nasional. Kagkaroon sa ilwan nato mo detalye sa Balita International. Balita International. Ang mga Balita International inyo mabatian na dulong sa inyo sang My TC. Kung gusto na mangin healthy, inom kita sang My TC. Ginigo sang fighter jets sang pungsod Israel ang mga Houthi military targets malapit sa Hudaydah port sang pungsod Yemen nga nagpatay sa 3 katawo kay nagpila sa 87 ka iban pa isa ka adlaw matapos ang pag-igo sang drone sa Israeli economic hub sa Tel Aviv. Kalabanan sa mga nagkalapilasan na kaagom sang pagkapaso bangod sang airstrike nga nagtarget sa mga pasilidad kag power stations sa diin nabatian ang paglupok sa bug-o sa syudad sang Hudaydah. Suno sa Israeli military spokesperson, ginagamit sa mga Houthis ang mga port agod magbaton sa mga shipments gikan sa Iran. Samtang nagsumpa si US President Joe Biden nga mapabilin ini sa White House race, apisar pa sa mabaskog nga Democratic Party revolt nga nagtugas ang spekulasyon nga mag-aatras ini sa buong nga semana. Suno kay Biden, nagalaw mini nga magabalik na ini sa kampanya sa masunod nga semana matapos naging kumpirmar sang White House nga nagpositibo ini sa COVID-19 sang Miyerkules. Bangod diri pulo na ka mga House Democrats kag duha ka senador ang nagdugang sa listahan sa mga mamalidha nga nagpagawa sang nga nagapanawagan nga iso na lamang ini sa pagpadalagan sa eleksyon sa Nobyembre sa diin kontra ini si Donald Trump. Matandaan nga masobra 30 ka mga House Democrats ug 4 ka mga senador ang nagapanawagan sa iyang ini na magpadayon sa pagpadalagan matapos nga ningin na performance si Trump sa isa ka debates nagligad nga 3 ka semana. Alas 6:27 na batian ang detalye sa Balita International. Sa iluhan naman naton ang balita sa patag sang sports. Balitang Sports. Natistingan ang kapag-on sang Team USA sa South Sudan matapos ang makaluwat-tawat nga tune-up game antes ang Paris Olympics. Sa first half, halos nakabansi sang 16 ka puntos ang South Sudan antes nakarecover ang Team USA sa second half. Sa nabilin nga 20 segundos sa score nga 99-97 kung sa di nabansi ang Team USA, napasudlan sang player sang South Sudan ang 3-point shot nga nakag-abansi ang South Sudan sa score nga 199. Gilayo nga nag-time out ang Team USA kag ginhatag ang play kay LeBron James kung sa di nakascore ini paagi sa layup. Game pangunahan ni James ang Team USA nga may 25 ka puntos. Katapusan makasumpong sang Team USA sa tune-up game ang kampiyon sa World Cup nga pungsod Germany. Naabot ang detalye sa patag sang sport. Kagkaroon sa detalye na sang atos mabalita sa patag sang entertainment. Balitang Entertainment.
Kag para sa aton showbiz balita, nagtambong ang pila ka kapamilya star sa GMA Gala 2024 nga ginhiwat sa Marriott Hotel sa Pasay City sang Sabado sang gabi. Lakip sa mga nagtambong ang mga showtime host nga si Vice Ganda, Vong Navarro, Jong Hilario, Ryan Bang, Dan Espanto, Sian Dominguez kag Ogie Alcacid. Yara man sa kapamilya star Enchong D kag ABS-CBN executives, lakip na sa chairperson Mark Lopez, CEO Carlo Katigba kag COO for Broadcast Cory Vidanes, also sa star-studded event. Nahibaloan nga nagpirma sang historical deal ang ABS-CBN kag GMA para sa Showtime nga mag-era sa afternoon time slot sang GMA. Ginkilala naman sa Kylie Padilla kag David Licauco bilang Best Dressed Star of the Night, samtang Sunday Alden Richards, Bea Alonso, Ding Dong Dantes, Marian Rivera kag Heart Evangelista ang ginkilala bilang Hall of Fame awardees. Antes sita magtakop, may dayaging nga hapon kay Sir Ethan James Sarmiento sa sunod siyang Bacolod. Kay ikaw na lang, kay Ma'am Nan sa Falalis sa may Santa Cruz Arevalo, pamilya Falalis, may dayaging nga gabi. Kay Sir Edmar Liquinya, nakagalakip man kay Sir Arman Guay, mataksi patrollers naton. Kag kay Sir Renanti Ordihan, kay Ma'am Bing sa PSJ, kay Ma'am Julina Antonio, kag kay Sir RG Balansa Kalanoy, kag lakip man sa tanim nga monitor no sa ato sa nga pag balita isagid kami ayad nga gabi. Kagamuyad to mga ka-K5 ang kabukusan nga balitang gidulong sa inyo sang D3 Bayo Evening Newscast Sunday edition subong adlaw Hulyo 21 tuig 2024. Mga K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa kamang FM dial. Makita ang kamabatian makita worldwide. Pinaagi sa itong Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kag sa kinaangdan, kami ang inyo tag balita. Ako si K5, Jenny Kauyunan. Kag ako naman si K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon